Panublion Western Visayas ginhiwat sa syudad sang Iloilo. Pagtibong sa mga produkto sang micro, small and medium entrepreneurs tinutuyo sang aktibidad. Inigitutukan ni John Sala. Mga produkto nga hindi ilang basta lokal kundi may dako nga potensyal nga mangin pang international ang kalidad kag market ang bida sa Panublion Regional Trade Fair sa Department of Trade and Industry 6. Ginhiwat ang trade fair sa isa ka mall sa syudad sang Iloilo. Bida ang mga produkto sa tagsa ka mga probinsya sa Western Visayas. Sino kay DTI Undersecretary Abdul Gani Makatoman, dako ang mabulig sang mga kasubong sining aktibidad sa mga micro, small and medium entrepreneurs nga mapakilala ang ilang mga produkto sa publiko kag matibong man sa abroad, ilabi na subong nga tion sang pandemya. Gusto po natin ma-discover yung mga produkto ng mga MSME dito sa Region 6 at sa mga kalapit na lugar. Hindi lamang for domestic purposes. Gusto natin ma-discover din sila hanggang maging internationally viable yung mga product. Dugang pa sini oportunidad man ini para mas mapasangkad pa sa mga MSME ang ila produkto kag mapahibalo sa publiko nga diri mismo sa rehiyon may mga produkto nga dapat gid ipabugal. The DTI is very supportive of making us get a good sale and some orders not only here in Iloilo as well as in Bacolod, as well as in Manila. Malaking tulong sa amin po ng mga negosyante na makasale kami ngayon. Isang ati nga tumandok sang Gimaras nga si Teresita sa mga nagpakigbahin sa aktibidad. Suno sa iya bilang isa ka IP, ako ini nga bulig agud mapakita ang ilang mga talento. Bangod sa iya pagpakigbahin sa mga aktibidad sa DTI nangin palaagyan man ini sa pag-ayo sang ilang kahimtangan sang iya pamilya kag nakabulig man ini sa iban pagid nga mga IP. Dako gid ang pasalamat ko sa DTI nga may amon isa nga event subong sir. Kay nakita nga amon product, nakita nga amon nga may talent gali kami sa pag-ubra sina. Gintanyag man sa nasambit nga aktibidad nga kadungan sang madasig nga pagbago sang teknolohiya sarang masubong nga ma-access ang mga negosyo sang mga MSME pinaagi sa mga application kaangay sang Sisidlan Products Catalog kag www.panublion.com. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.